abilidad sa pagpadamo sa ila kaugalingon subong ng mga angels. Gituga sila individually sa Dios. Ang masubo kay madamo sa sining mga manugtundan ang nagsunod sa kay Satanas sa iyang pagrebuilde batok sa gamhanan ng Dios. Ining impyerno gintugas ang Dios para sa mga angels or mga fallen angels. Pero ang tao nga una pinaagi sa manog nag-into o kung naglimbong, nagpatalang sa kay Eva. Gikahon niya ang bunga sang kahoy sa pagkilala sa maayo kamalay. Kaginhatag ni Eva ang amo nga bunga sang kahoy sa iya mabana nga amo si Adam. Si Adam nakahibalo nga kung buhaton niya yadto nagasupak, nagarebelde, wala siya nagatuman sa kasubuan sa Diyos. Siya nagpasako o nagsunod sa ulihilang sanduyan nga babay amo to si Eva. Sa laktod nga istorya sa Roma 5:12, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Bisan sa pagamatod ang tao nakasala, ang plano kag disenyo sang Dios para sa pamilya wala naguntat. Sa gihapon, ang lalaki magabiya sa iya kaugalingon nga ginikanan, sa iya amay kag iloy, kag magaupod sa iya nga asawa. Kag kining duha, ang lalaki kag ang babae mag-isa. So ang ginatuwag naton kaminyoon o kung ang pagpangasawa, pagpamana, isa ini ka pribiliyo kag estado sa mga hamtong na mga tinuga, mga lalaki kag babae. Ang pagpangasawa o kung ang pagpamana nagakaulugan nga may independente nga panimalay ining bag-ong kinasal. Kag ikatatlo, ang pag-iusa sa unod, sexual experience and the unity, ginahimo lang ini sa mga nagpakasal na. Ang masubo kay ang tao, nagasupak, nagarebilde sa plano sa Diyos. Nagahulid na sila nga daan nga wala pa sila gani pakasal. Nagabi ninyo, kamo nga nagahulid nga wala pa kamo nakapakasal. Inyo balik-balikan ina nga eksperyensya o kunsala sa panahon nga may kasal kag nagtambok ka. May baluhan ina sang inyo mga bata kaya ang inyo kasal ulihi no sang sa inyo nga paghulit kag balik-balikon ina sa una sang bata kay iya man basahon sa birth certificate. Usa agud nga mangin may kahusay, may order kag may kalinong sa inyo mga kaisipan o konsyensya. Pugong-pugong ka mong anay ng mga naganubiyahanay. Di ginamakadto. Hindi ka mo mahuya sa pag-atubang, sa katilingban o sa mga tao na kamo naga-istar sa isa kabalay tungod kay nakasal. So karon ang unang institusyon nga gintugas ang Dios amo ang pamilya. Ang disenyo sa panimalay para lang sa lalaki kag sa babae. Hindi nga lalaki kag lalaki, hindi nga babae kag babae. Ang Dios magahukom sa mga nagasupak sa sininga plano kag disenyo sa Dios. Ang plano sang Dios, ang katuyuan sang Dios agod nga ang tao mag-angkon sa pamilya amo ang procreation. Meaning, pagpadamo, pagpamuan sa tao. Ining pag-asuwahay sang bana, kung sang lalaki, kag sang babae, bana, kag sang asawa. Isa ini kalaragway sang
Dios kag sang iya katawhan ng Israel. Sa aton nga panahon, paglaragway ini sa kay Kristo kag sang iya relasyon dira sa iglesia, sa mga tao na nakabaton sa kaluwasan. So, importante ini ang pagpakasal, ang pag-angkon sa pamilya. Sa mga hamtong sa pagtukod sang lain naman bago nga pamilya kag sa pag-iusa dira sa unod sang lalaki kag sang babae. Angkon sang mga mag-asawa kining ginatuwag papel sa kabuhi, role. Ikadua, kinang katungdanan sa kaminyoon o kung sa pag-asawahay kag ang relasyon sining duha ka tinuga dira sa kaminyoon. Role, R-O-L-E. Ang bana amo ang ulo sa asawa. Hindi nga siya ang diktador kag the authority, kundi nga ang bana authoritative, hindi nga authoritarian. Kaya authoritarian, diktador gina na klase sang bana o kunamay. Authoritative, may otoridad gikan sa Diyos. Ang iya katungdanan amo ang paghigugma sa mangin alamon nga klase sang paghigugma sa asawa. Iya nga gintuyo, ginpili, higugmaon ang amo nga babae. Sang una, kumplito pa ang ngipon, karon wala na. Sang una, itom pa ang buhok, karon puti na. Sang una, steady gid kag may carbs ang lawas, karon maluyan na, kag nagakuko na. Ang bana, tuyoon giniya ang pagigugma sa iyang asawa. Despite the fact na may mga weaknesses ang iyang asawa. May mga kaluyahon ang iyang asawa. Ikatatlo, abyan, higugmaon sang bana ang iyang asawa sa mainiton na klase nga sayig sa pagigugma. Now, diri naman kita sa asawa. Ang asawa, amo na siya ang helpmeet. Meaning, siya nagasugata sang kinanglanon sa iya kaugalingon na bana. Hindi na sugataon niya ang kinanglanon sang iban nga mga lalaki. No? Ang iya mismo kaugalingon na bana. So, siya helpmeet. Hindi magani siya nga helpmate nga daw nahimo nga yaya lang sa iya nga bata o kung helper lang sa ila balay o kung manuglaba, tipan dira sa ila balay. Helpmeet. Siya nagasugata sa kinanglanon sa iya kaugalingon na bata. Now, ang iya katungdanan, amo ini ang submission, ang pagpasako, ang pagsunod, ang pagtahod sa iya kaugalingon. Basta ang mga ginasugo kag ginahambal sang iya bana, hindi lang magsupa sa mga pagtulunan sa balaan kasulatan sa moralidad. For example, na siling ang bana wala ta kwarta, abi ibaligya ang imulawas sa sinang manggaranon. Amo ng panahon nga hindi na magtahod, hindi na magpasako ang iya asawa sa iya. Kay immoral naman. Ikadua, kung ini may kahilabtanan sa pag-deny, sugo nga i-deny si Ginoong Jesucristo. So, amo na ang panahon nga siya hindi na magpati kang magtuman sa iya bana. Tangay sa mga gitutunan o kung mga apostoles, nagsiling sila, we ought to obey God rather than men. Sa ito nga panahon, mga religious leaders, mga government leaders, mga persecutors sa siningabahin, ang men ginrepresentahan sang bana. So kung ang bana nagasugo nga supak sa pagtulunan sa balaan kasulatan, at tudlo siya nga maging immoral ang iyang asawa, mangin idolater ang iyang asawa, mangin sinaton i-deny si Christ, mangin atheist ang iyang asawa. That's the time na mag-disobey na ang asawa.
Karon ano ang relasyon? Ang bana amo ang bana. Ang asawa amo ang asawa. Kag subong nga mga Kristiyano, sila man gani mga mag-utod sa panimalay sang Dios. Kay wala sang babae o kung lalaki sa tubangan sa Ginoo. We are all equally related to God through our Lord Jesus Christ. Agod mangin malipayon ang inyo pagpangabuhi kag ang inyo panimalay. Ang inyo buhaton pirmi amo ang pagpamati sa pulong sang aton Ginoo. Hearing the word of God. Ikadua, inyong taguon ang pulong sa Ginoo sa inyong mga alimpatakan, sa inyong mga tagipusoon, sa inyong brain, sa inyong nauna, sa inyong utok, ang mga pagtulunan sa balantes lang. Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee. Ikatatlo, hindi lamang hearing the word of God, hindi lang hiding the word of God, kundi heeding. H-E-E-D-I-N-G. Heeding. O kung pagtuman, pagbutang sa kabuhi, pag-implement, pag-apply sinang mga pulong sa atong Ginoo nga may kahilabtanan sa tahas o control, sa responsibility, katungdanan, kag sa relationship, kaangtanan. Agod mangin, may kahusay, may order, may kalinong sa inyong pagpangabuhi, subong nga pagkasawa. Sa panahon nga kamo maglalisay o kung mag-away, abyan, ikaw nga nagatanaw, sining aton segment karon. Ang pulong sa Ginoo hindi nimo nga imo ipahigan. Subong nga bana o kung subong asawa. Ang pulong sa Ginoo inyo ibutang sa ibabaw sa inyong nga ulo, sa inyong utok, kag kung anong ginahambal sa pulong sa Ginoo, inyo i-heed, meaning inyo tumanon. Agod nga wala sang bana o kung asawa na magapabugal. Kag mga siling siya ang may authority. Liwaton ko, ang bana authoritative, hindi authoritarian. Ang plano sa Ginoo abyan, ang imo panimalay, imo madala pinagi sa gahom, bulig, o kontabang sa aton Diyos. Dito man sa langit. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, and thy household. Imo panimalay. Sa aton pa, ikaw nga bana o kon amay, ikaw nga asawa o kon iloy, may dako ikaw nga katungdanan, kag pribiliyo man nga makapanaksyon sa imo asawa, sa imo bana, ag sa inyo mga kabataan, agod nga sila makabaton sang pagkilala sa kay Ginoo. Ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpamati, kag sa pagpamati sa mga pulong ni Kristo. So kung inyo inabuhaton, hugok, may paghiniusa kamo, subong pamilya, na mag-aalagad, mag-asimba sa Diyos. Isa ka malipayon nga talan-aw, kang amay, ang iloy, upod sa bata, bukod mga kabataan, nadungan, pakadto sa simbahan. Sa adlaw nga Domingo, agod sa pagsimba. Sa adlaw nga Miyerkules, agod sa pagpangabuhi. Kabay pakuntani, na matabo ini abyan sa imo pamilya, sugod sa sini nga simana. Diyos nga balaan amay namon, salamat gid sa mga pagtulunan nga amon nakuha sa pagtuon namon nanungod sa pamilya. Malapad, madamo, madalom ang mga pagtulunan nga makita pagid namon sa sini nga subject. Pero ang panahon amo ang nagalimit sa amon.
kabay nga pinaagi sa sining nga stasyonan sa radyo, may bunga, may resulta ini sa kabuhi sa mga nagapamati. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, amon ini nga ginampo, kabay pa. Abiyan, salamat gid sa inyo nga pagsunod sa sining aton programa sa sining istasyonan sa radyo. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid na salamat. May God bless us all. Thank you.